23 anyos nga babae nga ginaalegar gintuyo i-abduct sa barangay Botong Oton, wala ginpuwersa sa mga sospek suno sa Oton Police. Si Zen Kilantang nakatutok. Nagwa sa resulta sang investigasyon sa Oton Municipal Police nga wala ginpuwersa ang 23 anyos nga babae nga si Alias May sa barangay Botong Oton, Iloilo nga pasakyon sa motorsiklo sang duha ka wala makilalaan nga lalaki. Madumduman nga nag-viral ang post sang Iloy Sini nga ginbutong ang iya bata sa mga suspect nga tuyo kun tani i-abduct. Suno sa Oton Police, samtang nagahulat sang sugat ang babayi, ginhambalan ini sang suspect nga idulong siya sa ilabalay apang nagpangita si May sang rason. Bangod sang iya kakulba, ginhambalan sini ang mga lalaki nga sugaton siya sang iya tiyo nga pulis kag bana. Na-interview sa aton yung women, no? Sa taon na ito, wala, hindi natin ma-determine na abduct siya, no? Kaya tungkol sa elemento, nga, wala man siya ginpilit o kung ginpersa, no? Ang according dito sa atong reporting ng biktima, gin-offer na sa ride, no? Which is nga mong pag-anticipate ng posibleng kilala yung man, no? Dugang pasang kapulisan, kinahanglan nga magpangaman ang mga kababainhan ilabi na kon kagabihon. Likawan ang paglakat nga isahanon kag pagtinera sa lugar nga wala sang suga kag CCTV camera. Mangin alerto sa tanan nga oras kag gilawin nga magtawag sa hotline sang kapulisan sa tion nga may pareho sini nga insidente. Tuloy nga no, hindi ato man na maligang mag-presyon ang tao nga pareho sila, no? Tinabatagan man nila na kung may danger sa part nila, no? So ang samon nang hindi dapat maging ano lang sila, maging alerto, no? Kaya dapat maging hindi na sila magkumpiyansa, no? Sa mga tao na nag-approach lalo na hindi nila sila. Upod Kirmal Parkia, Zen Kilantang, One Western Visayas.